Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari naton nga mga top stories of the day. Today's December 11, 2025, Webes Gadlaw. Kaso sang Diarrhea sa isa ka barangay sa Moises Padilla, nagdangat sa 133 sa sulod sang 8 ka adlaw. Assistant GSO Head sa Bacolod, ginsuspend sa sulod sang 60 ka adlaw. Bangkay nga nasapon sa Moises Padilla, iya sang 18 anyos nga dalagita nga taga Canlaon City. Nahaya nga bangkay, ginluwas ang iya pamilya gikan sa nagluntad nga sunog sa Barangay 9 sa Bacolod City. Kag sa good vibes, 100-year-old nga lola natara na magpatong sa kabilugan nga 300,000 pesos sini nga December. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nahaya nga bangkay ginluwas ang pamilya gikan sa sunog sa Barangay 9 sa Bacolod City. 41 ka mga individual ang nadulaan sa balay sa sunog sa Burgos Luksin Street sa Purok Calachuchi, Barangay 9 sa Bacolod City, Miyerkules ang hapon. Isa ang pamilya ni Maria Fria Saratobias sa 7 ka mga balay nga nasunog. Ang mangod nga lalaki ni Saratobias ang ginhaya sa ilang balay sa magluntad ang sunog. Gitinguan sa mga himata nga mapagwa ang lungon sang napatay sa dalan. Magluwas sa lungon sang ilang utod, halos wala sa may nasalbar nga gamit ang pamilya nila. Nagwa sa investigasyon nga nagsugod ang sunog sa second floor sa balay ni Roberto Maligdong. Ang balay nga ginhalinan sang kalayo, ang tupad lang sang balay sang namatsan. Suno kay Saratobias, bangod sa mabaskog nga hangin halos 2 lang ka minuto, kag nagtabok ang kalayo sa ilang balay. Kagabi, ginbuligan ni punong Barangay Madeline Diaz ang Barangay 18 ang pamilya Saratobias, kag ginbayaran ng isa ka gabi nga pagtinir sa sang bangkay sa Gigato Abisya Funeral Homes. Si karon na pag-idiyahan sang pamilya nga butangan sang tolda kag maplastar ang bangkay sang ilautod sa guwa sang nasunog nga balay. Sunod sa report sa Bureau of Fire Protection, naglawig ang sunog sang may kapinsa tunga sa oras. Kag digdangat ang damages sa 155,000 pesos. Parayon pang investigasyon sa ginhalinan sang kalayo. As to cause, ang mutong ibalikan sa atin yung mga investigador sa umaga, kaya hindi balay ni Sir Roberto, this is a two-story made of light materials, no? Totally damaged din siya. Pag yung tupad, may pader. So, unfortunately, may pader na rusla, pag-lead go with sa iyo balay na tupa ng mga debris. So, wala pakapakukay kagapo ng ato ng mga investigador as to the possible cause of fire na to. No? But according to information na nag-gather nila sa mga tagalayman mo sa balay ni Sir Roberto, na prior to that incident, kaya sila sa mga pangimahuan na nagkakasunog sa second floor sa ilang mga balay. Though there are allegations sa balila, malipot sa sagwa na nagsunod. So, wala ka na gina-entertain ang unang idea, kaya since the area is thickly populated, kung may sunugin man sa sagwa, makita na siya sa mga tao, and that would be easier na matap na o mapalo. Kaya may harapan initiative ang mga neighbors na pamulit sa kani, nagbayanihan sila, no, with the use of balde at tubig. But then, since ipigil lang ang mga balay and made of light materials, kasi nilagagta ang ating sunog. Sa number 9, may 3 ka mga areas para sa patigayunon nga payout sa Sabado nga adlaw para sa nagkalagub-an sa mga balay dala sang bagyo nga Tino sa Bacolod City. Ini patigayunon sa Bacolod City National High School Gym, Bacolod City College Gym, kag Villamonte Gym. Kainas ang aga, nagsapol si Mayor Greg Gasataya kaupod si DSSD Head Richel Verdeprado Manga. Ang City Administrator nga si Attorney Mark Mayo kag ang mga opisyal sa mga barangay agud iplastar ang mangin sistema sa pagpatigayon sa payout. Suno kay Gasataya, bukas ang DSSD sa tion nga mayara sang concerns ang mga barangay. Sa first batch ng payout, makabato naman sang tag 10,325 pesos ang 3,430 ka mga may mga balay nga totally destroyed. Samtang ang 14,823 naman ka mga persona nga may mga balay nga partially damaged, makabato sang tig 5,369 pesos. Ini nga payout ang para sa taga Barangay 1 Tubtub 41 kag Barangay Alangilan Tubtub naman sa Felisa
in alphabetical order. Ang second batch ng payout sa bulan na sang Enero. By Saturday, start isang payout for the totally damaged mga panimalay and then or ng mga balay, and then ang partially damaged ma-start naman for barangays 1 up to 41, and then alangilan hasta Filisa. So gin alphabetical ani. Sa number 8, 17 ka mga barangay sa Kabangkalan City nagpabilin sa drug-cleared status. Ginkilala sa Department of the Interior and Local Government ang 17 ka mga sa 32 ka mga barangay sa Kabangkalan City matapos nila nga ma-sustain ang drug-cleared status. Ini mga barangay, amo ang barangay 278, Kamansi, Kamingawan, Kamugaw, Karulan, Daan Banwa, Inapoy, Linaw, Oringaw, Orong, Pinaginpinan, Lukatan, Lukutan, Tampalon, Tanawan, kag Tapi. Ang mga gikilala nga mga barangay ay naghimos ng tikang agud mahatagan solusyon ng substance abuse, ang mga anay PWUDS o persons who use drugs nga nakatapos sa ilang community rehabilitation program kag nagnegatibo na sa random drug testing. Sila nakabaton sang cash incentives gikan sa syudad sa ila pagpaningwa kag dedikasyon nga maamat-amat nga madula ang ilegal nga droga sa tagsa ka mga barangay. Pila ka mga parameters nga ginset sa mga ahensya sa gobyerno agud ma-retain o kun mangin drug cleared ang isa ka barangay ang mga kinahanglan wala sang drug laboratory. Wala sang kilala nga drug pusher, manufacturer, financier kag users sa isa ka lugar. Sa number 7, isa ka motorcycle rider patay matapos mabunggo sa isa ka tricycle. Ginbawian sang kabuhi sa ospital ang 23 anyos nga lalaki matapos makabunggong iya ginadala nga motorsiklo sa isa ka tricycle sa National Highway nga sakop sang sitio Kadulanan, Barangay Kambaog sa Banwa sang Hinigaran, Miyerkules ang kaagahon. Ginkilala ang biktima kay alias Ray, 23 anyos nga residente sang Barangay Tugi sa Hinigaran. Nagwa sa investigasyon sa Hinigaran PNP, padulong sa surang soltero sa kaysa Rusi nga motorsiklo sang iya mabungguan ang Kawasaki Barako tricycle nga nagapundo sa outer lane sang danan. Suno sa PNP, naobserbahan sang personnel sang ospital kung saan gindala ang rider nga yara ini sa impluwensya sa makahulubog kay Ilimnon. Dugang pa sang kapulisan, naaberya ang tricycle matapos mahubsan sang gasolina. Ginamaneho ang tricycle ni alias Jerome nga residente sang Barangay Miranda sa Hinigaran. Sa number 6, bangkay nga nasapuan sa Moises Padilla sa kahapon nga adlaw, bangkay sang 18 anyos nga taga Canlaon City sa Negros Oriental. Pinagi sa suksok nga bayo na kilala sang iya pamilya ang bangkay nga nasapuan sa Hacienda sa Lapid, Barangay Inulingan, Moises Padilla, kahapon nga adlaw, taga Barangay Panubigan sa Canlaon City si Angel Espora, 18 anyos, kag isa ka dancer. Suno sa DRRMO sang Banwa, gikatuan kahapon sang pamilya ang Banwa kag ginlantaw ang bangkay kag ila nakumpirma nga ila ini nga himata nga nadula matapos ginigo sang flash flood ang Canlaon City dala sang bagyo nga Tino sang November 4. Sa post sang Salta Canlaon Dance Company, si Angel ang kabahin sang dance group sang syudad nga nagpakigbahin sang istorya sang buglasan sa Sinulog Festival sa Cebu kag nakalabot siya sa Hong Kong sa pag-perform para sa Cathay International Chinese New Year Night Parade. Sa number 5, sumugod December 1 naka-full alert status na ang PNP samtang mga pulis ginapa-alerto. Kasunod sa natabo nga pagtiro kag pagpatay sa isa ka pulis sa Banwa sang Calatrava. Ginsiling ni Captain Judicis Catalogo ang Negros Occidental PNP PAO nga wala na ginatugutan karon ang katapos ang pulis sa pag-leave bangod nga nakatutok na sila sa holidays. Wala labot sa pagbabakod sa police visibility paagi sa deployment sa mga patrol cars. Priority sa area sa deployment sa police personnel amo ang mga puerto, airport kag terminal. Nalakip man diri ang mga resource nga ginasayuhan. Wala labot sang kasakuon sang publiko nga mahimo papamintahaan. Nalakip man sa bantayan sang PNP ang pagsaulog sang anibersaryo sang Communist Party of the Philippines sa December 26.
Then our deployment plan, kita na nga yung mga patrol cars or all the visible areas kay gusto natin yung i-secure natin na publiko in all throughout natin. Just because sa Filipino tradition naman, nag-extend na natin yung Christmas ka New Year to February until such matapos ang activities natin. Because we are expecting that major gatherings will be happen. It is a Filipino traditions na tao nagpapuli sa park areas coming from the city and also coming from other provinces. We are providing security on ports, the terminal hubs, and public places. Especially kung mga lugar ninyo, may mga open resort on the holidays. Like to mention is Talisay, may mga resort sila open on holidays. We are coordinating with the owners of the resort. Sa number 4, Bureau of Fire Protection nag-aabiso sa publiko nga kung magbakal gid man sa palupok, magbaka lamang sa mga legal nga mga vendors. Kag sa mga nagabaligya naman sa palupok, magkuha lamang sa mga palupok gikan sa mga manufacturers nga may ara sang permit. Sa reclamation area malapit sa Pope John Paul II Tower sa gihapon ang designated area para baligyaan sa mga palupok. December 14, ginapaabot magasugod ang pag-display sa mga firecracker vendors. Sunod sa kay Fire Superintendent Jenny May Masip, ang Bacolod City Fire Marshal sa inisyal nga datos, may 43 ka mga retailers ang nag-apply sang permit para makabaligya. Kung maplastar na ang tanan kag makasugod man ang BFP sang ilang inspection sa area para mapasiguro ang compliant o kung nga compliant sila sa standards sa tuyo nga malikawan ang anuman nga fire hazard. Sunod sa kay Masip, December 24 padulong sa 25 kag December 30 kag 31 ginapaabot ang baklanay. Ginasulit sang BFP ang pahanumdum sa publiko nga maghalong kag likawan ang pagbakal sang illegal nga palupok. Samtang sumugod sa December 22 tubtob January 2, naka-full alert naman ang BFP sa tuyo nga mapasiguro ang malinong kag mataway kag hilway sa peligro nga pagsaulog sang Pasko kag bagong tuig. Selling of firecrackers and pyrotechnics outside the designated area is considered illegal. Isa nga mga may permit sila, no? But since they are operating outside the designated area, illegal din siya. And that's also one way of supporting yung mga gabaligya nato. Hindi ko pwede, walang gabaligya outside, no? Na abiyan. That's why, and also for safety purposes man, kung hindi na sila yung gabaligya, there's no for safety measures ang ma-provide sila. Ang nagbiliga sa designated area for this display, nataliya sa for safety precautions in place. In case may matabo, immediately we can respond kag mataknata ang part incident. Sa number 3, pag-solicit sa traffic enforcers, hindi pwede sunod sa City Legal Office. Sunod sa kay City Legal Officer Carol Joseph Chu, ang ini nga mga aligasyon ipadangat niya sa BDTMD head nga si Attorney Ruben Michael Sabig agud matutukan kag maksunan ang reklamo. Ginpahanumdum niya ang ini nga klase sa solicitation ang hindi pwede ilabi na kung empleyado sa gobyerno. Ginpangabay niya man sa tanan nga mga traffic enforcer nga hindi pagsigiyon ang ini nga aktibidad. Dugang pa niya, kung makabato ng City Legal Office ang reklamo, ini ang aksyonan gilayon. Una na nga ginreklamo sa nagligad nga semana nga may mga katapos ang bendro nga nagapangolekta sang basura nga nagasolicit sang kwarta samtang nagapanghakot sang basura. That is not allowed, no? And we highly abhor that practice, no, diri sa city. No, kabay pa nga aton mga traffic enforcer will not do that, no? Hindi na ninyo kung ginobradyo na untatin nyo na no, kay Sa number 2, Assistant GSO Head sa Bacolod City, gin-suspend sa sulod sang 60 kaadlaw. Nagpapanahog si Bacolod City Mayor Greg Sataya sang 60 kaadlaw nga preventive suspension batok sa Assistant Department Head sang General Services Office nga si Andre Familiaran. Sunod sa kay City Legal Officer Attorney Carl Joseph Chu, ang preventive suspension may angot sa mass falsification sa mga dokumento para makakuha sang GSIS loan ang mga empleyado. Ginpahayag ba ni Chu nga nagdesisyon ang alkalde nga magpasaka sang formal charges batok kay Familiaran nga 32 counts sang administrative cases nga nagalakip sang serious dishonesty, grave misconduct,
kag conduct prejudicial to best interest of the service. May formal charges man nga ipasaka batok sa 32 ka mga regular nga mga empleyado sang GSO nga nag-avail sang loan pinaagi sa pagretoke sa ilang nga sweldo sa mga dokumento. Kay nasang aga ginserbi na ang dokumento kag nabaton na yun ini ni familyaran kag nag-umpisa naman sa buong adlaw ang iyang suspension. Assistant Department Head nga nag-sign sinita na tanan, no? Si Mr. Andre Familyaran. Nag-sign sa tanan will be formally charged man 32 counts administrative case. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, masobra sa 170 ka mga kaso sang diarrhea ang ginreport sa barangay Ihulingan sa Banwa sa Moises Padilla sa sulod lamang sang 8 ka adlaw. Base sa datos sa Municipal Health Office humaning December 4, 2011, may ara sang 173 cases ang diarrhea ang na-record. Nagsugod batsag sa simptoma ang mga apektado nga pumuluyo December 1. Kabahin sa mga apektado suno sa MHO ang evacuees kag mga pumuluyo sa gwa sang evacuation centers. Gisiling ni Mayor Elia Garcia Yulo na sa nagligad pa nga semana nakapatuman na sang konsultasyon kag paghatag sang bulong ang Department of Health upod ang Municipal Health Office. Apektado ang spring water source ang among barangay suno sa alkalde. Kunting ululan suno sa iya, hindi gid man malikawan ang kasubo nga problema. Makaduwa ka beses na sila nga nagpatigayon sang test kag positibo ini sa E. coli. Rason nga ginabisuhan ang mga pumuluyo nga dapat lagaon o kon pabukalan ang tubig nga ginainom. Ang Banwa mismo ang nag-distribute naman sang bottled water. Padayon ang pag-abiso sang Banwa sa mga pumuluyo nga ipasiguro nga safe ang tubig nga ginagamit paagi sa paglaga sini para mapangapinan ang ikaayong lawas. Ang coordinator nila, wala to ka-function. So na kayo na subong? Hopefully, na kayo na. Kay on the process, sila to magkayo eh. Ang gubagit sa tuya sang pagkatukuto, ang tubugit pala nga sa isa kasi tsuaw. Amo tong ilay nga priority mo. Kaya instruction sang amon nga health, kag sang DOH, hindi man gitaas ang E. coli sa sa test bala sang ilang Water source. Sa water source, hindi man taas masyado. Hindi man siya amo na kataas, hindi man siya alarming nga taas, pwede man lang siya malaga. Ay, okay. So, ga-advise ka nga lagaon. At the same time, naghatag na kamuya water, gidya nga separately. Naghatag na kami. Kag para sa good vibes, sa San Carlos City, sa 100-year-old nga lola na tala na magbaton sa kabilugan nga 300,000 pesos sa nga December. Sa sinigid lamang nagbaton sa cash gift ang Centenarian sa barangay Bulangan sa San Carlos City. Si Remedios Masaba nagbaton sa 100,000 pesos nga cash gift halin sa provincial government sa Negros Occidental subong nga Huwebes. Personal na gindulong sang CSWDO Senior Citizens Focal Person nga si Malvar Montaño ang cash incentive kag certificate para kay Lola Remedios. Antes sini, nagbaton man siya sang 100,000 pesos halin naman sa local government sa San Carlos City kag may isa pagid ka 100,000 pesos halin sa national government sa third week sang sini nga bulan sang Disyembre. Gani sini nga December, magalabot na sa 300,000 pesos ang iya nga incentives nga batunon. Ginsiling sang anak ni Lola Remedios nga ang panulukan pa lang sang iya nga eloy ang may diferensya. Makabati pa siya kag nagakaon man kadungan sa ilang pamilya kung ano man ang ilang sudan. Para sa iya pamilya, ang Ginoo lang ang nakahibalo kung tutubsan o kita magapabilin sa sininga kalibutan. Mapapasana all ka na lang. Hindi sa 300,000 kundi sa 100-year-old nga edad. Shoutout anay sa aton nga live viewers sa kay John Randolph Rubin. Good afternoon and thanks for the news, Digicast Negros. Si Jocelyn Luquero, maayong hapon, Digicast Negros watching from Hong Kong. Si Sir Nene Grande, good afternoon, Choi Ruming, Digicast Negros watching live and keep safe always. Si Gerardo Marquez, maayong hapon, Digicast. Sir Ruming, shout out sa mga bata ko nga ara sa Cochero, Molo, Iloilo. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon, Digicast Negros.
kag Sir Roming. Si Marilu Moscoso, mayang hapon Digicast Negros Sir Roming watching from Barangay Villamonte. Si Ma'am Jubea Yap Janala matugnaw nga hapon Digicast Negros kag Choy Roming watching live from Baguio City. Wow, matugnaw gintuod. Kagabuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw tubtob sa buwas ako si Romeo Subaldo mayong hapon.